Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. So welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Mayo 31, 2021, ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Senado ginaprobahan na sa third kag final reading ang Bacolod General Hospital Bill. Councilor Espino paimbestigahan ang ginaligar sex scandal sa SDC. Sa balita national, DOH nagklaro nga wala pa sa third wave sa COVID-19 pandemic ang Pilipinas. Presidente Duterte wala makatambong sa assembly sang PDP laban. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabing nga pinakadako nga hangkang ginatubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati region-wide pagpalagad kita sa labilin isa ka oras 19 minutos karon kadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga na pangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Certified. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:12 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Natala na nga magpatigan sa investigasyon ang talatapan ni City Councilor Al Victor Espino angot sa ginaligara nagluntad nga sex scandal sa bayan sa Social Development Center kon SDC. Sulo kay Espino, base sa inisyal nga impormasyon nga iya nakuha, ang naglaptang litrato kag video sa social media angot sa mga insidente ang natabo tinanikdan pang tuig apang sinigid lamang na balahuba. Suno kay Espino, hindi dapat pagtingbon na sisa kapasilidad ang mga babae kag lalaki nga mga children in conflict with the law kon CICL para malikuan ang mga insidente. Plano man sa konsehal nga magpakigangot sa komitiba ni City Councilor Anne Marie Palermo agod sa pagdihon sang dugang nga mga lihok sa pala abuton. Actually, nakadangat sila sa opisina ko. Ginsend sa isa man ka-concerned citizen, no? Okay. As a matter of fact, ginsend sa ako ng picture. Although I understand may video pag-igani kung sino nga natabo dito sa atong nga mga children in conflict with the law. No, that's why ang akong committee was brought up. So we are on the process of investigating or getting to the bottom of this. Dapat yan na si City Councilor Al Victor Espino. Aprobado na sa Senado sa third kag final reading ang House Bill 6731 ako ng hagna nga nagatukod sa Bacolod General Hospital. Sulong ay Congressman Greg Gasataya unanimous nga inaprubahan ang hagna sa boto nga 23 ang pabor kag wala sang nagpamatok ka. Una na ang ginpahay ni Gasataya nga ang Senado ang magapain sang 600 million pesos para punduhan ang pagtukod sa hospital kag ini ang malakip sa 2022 national budget sang Department of Health. Sadtong Hulyo 1, 2019 sang liwat nga gin-file sang kongresistang hagna sa iyay kaduwa nga termino. Nagpasalamat naman si Gasataya sa mga nagsuporta sa ginduso sining nga bill para matuman ang handom sang pumuluyo nga may kaugalingon nga hospital ang Bacolod. Ginpermahan na ni Governor Bong Lacson ang Executive Order No. 21-27 Series of 2021 nga nagapalawig sa pagpatuman sang Modified General Community Quarantine o MGCQ sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Tubtob Hunyo 30, 2021. Ang MGCQ mo ang pinakamalawig nga implementasyon sang quarantine status sang Negros Occidental. Nagligad nga mga binulan makapila ka beses nga nagpangabay ang gobernador sa National ITF nga aprobahan ang mas strikto nga quarantine status sa probinsya apang wala ini matigayon. Ginrason sang NIATF nga hindi pwede mapaidalom sa GCQ ang Negros Occidental bangod wala malabot sang COVID-19 infection sa probinsya ang gina-require nga level para sa mga classification. Sa datos sang Provincial Incident Management Team, nagasaka nubo ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya subong nga tuig. Sa dugang pangabalita lokal, gintuldo ka na ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mga spekulasyon angot sa planong pagpapili sa mga syudad sa Bacolod sa 2022 nga eleksyon. Sa interview sa Capital Media subong nga daw ginpamatud-an sang Vice Gobernador nga wala sang kamaturan ang mga balita bagod wala man siya nagsaylo sa sininga rehistrasyon sa Bacolod sa pagtapos sang deadline nga Mayo 9, 2021. Base sa 1987 Constitution, pwede lamang makapapili ang kandidato sa lokal nga posisyon pareho sang mayor, vice mayor o councilor
kon ini ang at least 1 year nga residente sa lugar nga papilian antes ang adlaw sa eleksyon. Base man sa age kag residency requirements, natala ng eleksyon sa Mayo 9, 2022. Si Ferrer ang isa lamang sa mga opisyal sa Negros Occidental nga nagsuporta sa pagsaylo sang registration ni Congressman Albi Benitez sa may syudad sang Bacolod sa Abril 22, 2021. May mga tarpaulin man nga makitaan sa Bacolod City nga nagapabutyag sang suporta sa tandem ni Benitez bilang mayor kag Ferrer bilang vice mayor sang syudad. Sa katapusan nga balita lokal, nakilala na ang miyembro sa New People's Army o NPA nga napatay sa 50 tinaliktan nga simana sa may sitio Bugo, Barangay Buena Vista, Syudad sang Himamaylan. Sa interview sa Aksyon Radio kay Major Senan Pansito, ang spokesman sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, gain pakikisining ang napatay ang ginkilala kay Jose Encancion alias Kakurikoy o Junjun. Isa ka red fighter si dalam sang kilusang rehiyon Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Kag residente sang sitio Candis, Barangay Buena Vista sa mga syudad. Suno kay Pansito, si Encancion ang positibo ang ginkilala sa iya pamilya apang nagapabilin gihapon si Saka Poderarya si Himamaylan matapos nga wala ginkuha sa iya himata bangod sa kapiganohon. Bangod sinigin pakamaayon na lamang sa otoridad kag LGU sang syudad nga sila na lamang mahatag sang disente nga lubong kagin pangabay ang pamilya nga magtambong. Ang napatay doon sa Himamaylan ay si Jose Encancion. Kilala din siya sa alias na Kurikoy o kaya si Junjun. At ito naman ay positively identified sa mga kaanak niya. Siya ay taga-sitio Candiis, Barangay Buena Vista, Himamaylan City, Negros Occidental. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 18 Aksyon Radio Philippines Standard Time, vitamin C balang ginapangit. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakuna. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, lasay sa 24, pagkaroon sa litalinasang balita nasyonal. Gain panginwala sa Department of Health nga nag-eksperyensya ng Pilipinas ang third wave sa COVID-19 pandemic kasunod nga mas nagadamo ang tao sa Visayas kag Mindanao nga nagapositibo sa COVID-19. Sa online press conference bungad adlaw ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginaobserbaran pa sang gobyerno nasyonal ang pagsaka sang kaso. Sunod kay Vergere, sadto pa man monitor na ang mga lugar sa pila ka mga rehiyon sa Visayas kag Mindanao nga may ma-report sang madamo nga kaso sa tinalikdan nga mga sinimana. Sa datos sang DOH, 50,000 ka mga tao sa Visayas ang ginapidam sa COVID-19 testing sa kada semana. Mas mataas ang 4,000 sa tinalikdan nga sinimana. Ang Mindanao naman ang ginatest sa 42,000 ka mga tao sa kada semana. Mas mataas sang sa 13,000 sang tinalikdan nga mga sinimana. Para sa DOH, nagapabilin sa gihapon ng Metro Manila amo ang epicenter sang COVID-19 sa Pilipinas. Samtang nanawagan naman ang National Commission of Senior Citizens o NCSC sa gobyerno nga aprobahan ang 2-hour window para sa mga senior citizen nga exclusive nga makausap sa shopping malls, grocery stores, pharmacies para sa malubong at tsansa sang COVID-19 transmission. Sunod kay NCSC Chair Franklin Quijano,
Sa idalom sang proposal ang mga senior citizens ginabakuna na kontra COVID-19 ang makagasto sa ilagin pangabudlayan nga retirement fees para magbulig naman nga makabangon sa ekonomiya. Suno kay kihano ini ang pamaagi para man maka-ehersisyo ang mga katigulangan. Ang mga senior citizen ngayara sa ikaduwang priority group sa vaccination program sang gobyerno. Sa idalom sang MECQ ang mga nag-edad 18 anyos panubukag 65 anyos pasaka ang ginadilian nga magwa sila balay magluwas na lamang kung esensyal ang ila nga lakata. Sa iban nga balita national, wala makatambong si Presidente Rodrigo Duterte sa pagsinapol sang PDP laban sa Cebu subong adlaw Lunes. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, si Duterte ang may mga butang nga dapat hatagan atensyon nakita din COVID-19 response bisan siya pa ang nagapungko bilang chairman sang PDP laban. Suno kay Roque, si Duterte ang nagperma sang memorandum nga nagahatag sang poder kay Secretary Alfonso Cusi nga magtambong sa meeting kag puno ang schedule sa ang presidente. Nagwang ini nga palag ni Roque matapos ang panawagan ni PDP laban President Senador Manny Pacquiao nga hindi pagsapakon ang panawagan ni Cusi nga pagsinapol sang partido. Lasay sa 27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa katapusan nga balita national, nagpahanumdum si Deputy Speaker Loren Ligarda sa publiko nga magsunod sa mga health and safety protocols. Ini matapos nga nagwa sa survey sang SWS nga 79% sa mga Pinoy ang nagapati nga pagbaylar sa health protocol ang nagapanguna nga rason sa pagsaka sang COVID-19 cases. Suno sa anay senador, hindi mangin epektibo ang mga ginapatuman sang gobyerno nga posible solusyon kung ang publiko ang hindi maghugpong kag padayon nga nagabaylar sang health protocol. Para kay Ligarda, ang kada Pinoy ang kinahanglan nga mangin responsable, magsuksok sa face mask, face shield, maghugas ang kamot, mag-social distancing, naglikawan man ang mass gathering. Liwat man ginanawagan si Ligarda nga magpabakuna kontra COVID-19. Bangod ini ang libre kag epektibo. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time, DTX sa 500 capsule mga ka-aksyon sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa aksyon, balita evening edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 31, 2021. By the way, happy birthday lang dira kay Lola Mami Lilia Salazar, 91st birthday. Happy birthday dira sa may roadside to Barangay Alihis. Saliwat ako inyong atag balita Aksyon Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!